sa mga vendors ang barado nga tubo nga nagakonekta sa drainage system sa La Paz Public Market. Sa interview sa Bombo Radyo kay Maria Teresa Pradilla, halo-halo vendor, iyagin payag nga madamo sila nga mga vendors ang nagreklamo sa tuman kabaho nga usbong halin sa barado nga tubo. Suno kay Pradilla, ang ila nga tubo ang konektado man sa ila ang mga kalanan, baligyaan, sang batsoy kag mga kapiyan. Ginpayag sini nga sa tion nga magamit sila sang ilang nga lababo nagabalik ang mga mumo halin sang ilaw lugasan. Isa nga sa ginalantaw nga rason sang pagbaraam mo ang pag-ilis ng tubo kung sa diin 4 ka pulgada ginilisan ini sang 2 lang ka pulgada. Ginpayag sini nga madamo sang mga customers nila ang nagareklamo bangod sa tuman kabaho nga usbong sa diin nagakodalaan gana ang ini nga magkaon. Yari bala pamatian nato nang nangin payag ni Maria Teresa Pradilla sang aton ma-interview. Sir, magpuli kami lumpyo-lumpyo amon lababo. Pag abot namot ko na aga, puno siya sang tubig nga may gakulubag ang mga sebo kag mga higko-higko, sir. Nga actually, ang amon ng higko, hindi na siya alin sa amon. Kaya ang amon nga mga discharge, amon man lang ni siya, sir. Mga fresh nga mga hinugas ang amon nga mga halo-halo bala. Kaya wala man kami sibo, wala man kami sa mga karne nga gina-dispose da. Pero amon na di ang gabalik sa amon nga lababo. Kag malangsa siya, sir. Bisan adlaw gani kisa Teka sa dalom bala, sir, di ba ang punog na bala sang higko nga tubig. Malangsa na di sa sir samon pesto. Amo man dad sa tagwa oh. Pinangan ni kadlaw nga mo ni mamang ano. Ang natabo na sa sir siguro ma 1 week na ni siya. Kay before hindi man ni siya amo. Pero subong mga 1 week na ni nga amo ni kada aga. Ang gagwa nga tubig ma'am mabaho ma'am. Mabaho kag malangsa. Malangsa sa sir nga daw lubok nga isda bala. Oo. Diri sa kalsada dra. Ene sir, bali 3 days pala ni siya nga amo ni kay before hindi na daw siya amo bisan mag-ulan siya munog, bisan magba sa kalsada, wala na siya gamo na daw sir. Bali ini nag-start lang ni siya sang Sunday, Monday, Tuesday. So 3 days na ni siya subong nga gaamo sina. Pero before wala pa na siya natabo sir. Subong lang gid. Di nag-alin ng tubig na ma'am. Amo lang na sir ang wala kami ideya. Kay dira na siya nga area. Kay diri nga area wala. Kay dito ang drainage dito sir. Ang tubo daw ginbuhuan na nila before kag ginsulsog. So ang tubig guro kay barado dito sa main nga guwaan. Mabalik siya dire kay may open. Dito bala sir sa ginsulsugan. Amo that's why nga ang bara dito mabalik siya di. Kumbaga ang guway daw awas na lang kay may open dito. Before ginsulsog na nila sir. Kay galing ang why ni natabo kun wala dito ginbuhuan bala sir. Kung makita nyo dito, ginbuhuan kay dito nila ginpaawas ang higko. So open siya kay because nga sarado dito sa guluwaan. Pabalik siya dire kay overflow ang tubig nga halin sa drainage sa mga lababo. Sa saan ulo to dito nila ginano ma'am Sa mga 2 weeks ago na siguro sir. Sa subong wala nila ano pa ma'am repair pa ma'am. Oh, why pa daw ginlimpyuhan pero amo na siya ang nabilin balang hindi siya ano why siya na close gid balang may leak siya kumbaga leak na ni siya sir. Nga nag-aawas dire kay tungod nga open dito kumbaga daw ang aire balasang tubo di bala maano gina siya maawas or masungaw. That's why nga muna ni natabo subong. Ano ang gusto mo ni palabot ma'am? Ay tungod nga amon baligya pagkaon, fresh food. Apektado kami sir kay iba nga customer, syempre maselan, masiling ay mabaho or ang ambiance bala sir gakaon sila dagka sa reklamo nga kabaho di malangsa. Di syempre sa among customer, nagadismaya bala. Kaya syempre nasa food section kami. Nabatian si Teresa Pradilla ang halo-halo vendors sang La Paz Public Market samtang nagpanugyan naman ang presidente sang market vendors nga masolusyonan ang nasambit nga reklamo. Sa interview sang Bombo Radyo kay Charlie Chan, iya ginpayag nga nagakadapat nga ilisan sang 4 ka pulgada ang tubo nga nagakonekta sa mga kalanaan kag iban pangabaligyaan sang pagkaon kag ilimnon. Suno kay Chan na puno na sang sebo ang mga tubo nga isa sa mga rason nga pagbarasang sini. Nagakadapat man suno sa natungdan nga magbutang sang grease trap agud magsala ang sebo nga halin sa lababo. Naglaom naman ang natungdan nga masolusyonan sang Iloilo City Government ang ila reklamo. Yari pala pamatian nato nang nangin payag ni Charlie Chan sang aton ma-interview.
Dito sa mga restaurant amon nga area, ang problema sa to, kaya ang tubo naging butang nila numero 2 sa kontraktor. Tani ang butang di nga tubo da numero 4. Kaga ang clean out, siyempre 4 man para ko magsulsog. Dako bala, kagang balan mo yung diradan nga area, dahil ang ginabligyadan batsoy. Sa batsoyan dahil ang Cebu dan grabe dan tiyan mo lang dasig lang na mag-clog kung ang tubo mo numero 2 ang solusyon sa ang imo nga isla ng tubo 4 ang clean out 4 para makasulsog mayo kag namida ang taga-establishment butangan gidya sang grease trap tani ang grease trap amo na magasalod sa ilang mga oil ang mga unod sa ilang ang ginahugasan para ang magwaya tubig na lang limpyo kaga ang pagbara medyo madugay. Sir, ano nga kontraktor ni sir ang nag-construct, sir? Guriya kung anong kontraktor sang nagpatindog sa merkado sang lapas amo man ang nagpatindog sang temporary namon nga baligyaan. Saan wala ni sir ginsulsog, sir? Ginsulsog ni sir mo na umpisa nga nagbaha na sir. Saan wala ni sir? Pero may mga ginasulsog. Taga clag sulsog. Galing ang mo ginay tulog ko madaga maasamot yung amo ni nga sitwasyon sa bunga do medyo barado na mga 1 week na or 5 days sulsog na manaliwat. Pero tungod sa ang tubo bilang ados gamay-gamay kataman. Actually, ang palambot ko lang no sa LEO sa kay Mama Maricel nga ti munuhon niyang kontraktor kung pwede yung tubo islan sang 4 para ang pagbarabla dugay. Tapos masuggest ko tani ang taga-establishment dira mabutangan sang grease trap. Actually barato man lang grease trap para magasalod sang mga hinugasan para ang pagbara dugay. Aton nabatian si Charlie Chan, ang presidente sang Lapas Public Vendor nga sa subong din padalungan sang Iloilo City Engineers Office agad masolusyonan nga makuha ang nasambit nga bara sang tubig agad hindi na makaperwisyo sa mga customer kag bumalakal sang kapiyan, batsuyan kag halo-halo bombo champ. All right. Ini si Bombo Ronnie Pregua para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ronnie sa imong sining nga follow-up report. Gindangop naton ini sa Iloilo City Engineer sa office kag sinigid lamang aga matapos nga mabaton ining report. Tigilayon man nga nagimo sa nagakigo sining nga akto. Now, kagagin sulsog na to ang nagabara sining tubo. Yari karon sa aton sining linya si Mr. Joel Herasmia, ang Chief of Staff sa City Engineer naton ni Engineer Badong Divina Gracia. Now, mangingko po naton siya live via Messenger. Mr. Herasmia, sir, good afternoon. Si Bombo Chamini, live ikaw sa Bombo Aray sa Udto. Mayong ugto gid Bombo Cham kag mayong ugto man sa imong mga tumalanaw kag tagpalamati. Ang sitwasyon dira sa tubo sa Lapas sa public market, kumusta na, Sir Joel? Bombo Champ, sang kagapon mismo, nakabato na ko sang complaint alin sa market in charge sang Lapas nga may nagreklamo nga nagaklag ang tubo dira daw particular sa may kapiyan. So kagapon holiday Bombo Champ pero kaina sang aga first hour gaplang ceremony pag in-pull out ko na ang tao para magdiklag sa ilang nagbara nga tubo. Concern sa pila ka mga vendor dira, Sir Joel, is that nga magamay kuno ang tubo kag naga-suggest sila nga islan sang numero 4 kay numero 2 lang na ang tubo, sir? Actually, sir, no, hindi naman nabag-o sa akon ang complaint niya na. Kay last time, amo man na ang natabo dira. So, ginpakadtuan ko na sa project engineer namon, kagin estimate. Hambal niya,
Ang problema ara sa bindor, hindi nga sa tubo, kay tungod nga ang tubo design sa tubig lang para nga agyan sang tubig pakadto sa existing nga drainage. So ang problema, balancer, ang ilang nga mga waste nila, mga mumho nila, kaga mga tiga nga mga bagay, dira Manila ginabuhos, kaga mo na nga nagabara ang aton nga gamay nga tubo ang ginambal nila. Okay. So, ang nakita ninyo yakati, kamo ang nag-declag sila dira. Amo sining inyo nga findings kay kung ang tubo basihan ta para lang kung tani sa tubig, panghugas dira abi, kag kung ano pa dira ang sarang nga magamit naton sa tubig nga iligan niya, pero why na siya gin-design para nga tihulugan nimo sang mumho mo to o kon sang mga sebo, Mr. Herasmia, sir? Yes sir, correct na sir. Kaya biskan sa panimala ito sir, ginahimo na nga ang mga dlagko or mga solid na wala ta na ginahaboy direkta sa aton nga kuan kay biskan mismo kita mag-cause ina sang baraman. Biskan sa panimala ito sir kay amo man sit na ang practice ta. Mhm. Okay. Now, may plano bala kamo nga sa pulon abi ang local economic enterprise office kag makighinon-anon together with sa mga vendors dira para maistoryahan ining sitwasyon kag hindi na masulit ining pag-clog up dira sa tubo or drainage nila, Sir Joel? Yes sir, sa subong sir kaina na istorya ko na ang project in charge sa Lapas no. Sa liwat kadtuan nila to estimate kay actually sir ang tubo nga na design ina sang contractor, so na turnover na bala ang project ang temporary stall sa city engineer. So ito lang sir ang project in charge kung pwede ta na kay do laba-laba na sa ang inog rehab ta dira mo. Mhm. Okay. Hopefully, Sir Joel, nga matagan ta sang solusyon ining nasambit karon iya nga mga concern man dira. Kag tiya mo na i-reiterate ginaton sa mga vendor dira siguro with the help of Ma'am Maricel Mabacquiao nga ti hindi pag-ulaan sang mumho kay para lamang sa tubi ng tubo dira, Sir Joel. Yes sir, amo gina sir, inapakuan ko gid sa mga vendor dira no sa area nga last time nga nabuka ina kani nga tubo gin baklan ta ina personal sa ila para lang nga ma-restore. So kung ano sir inang amo lang gid na para nga hindi mag-clog, saludo nila ang mga solid nga mga ginatawag nga basura na hindi pagpadala sir kay plug na sir. Okay. Sige. Sa imo sini nga tiyempo, Sir Joel Herasmia, thank you gid kagamayng hapon, sir. In behalf sa kay Engineer Pedregosa sir, madamo gid nga salamat kag mayong hapon man sa imo. Derewavit si Mr. Joel Herasmia, ang Chief of Staff ni Iloilo City Engineer Badong de Vinagracia. Sa gilayon man sini nga pag-akto ti kagapon pa ni na baton ang nasambit sini nga reklamo nga concern o galing kiti holiday kagapon mo. The first thing in the morning ginhimo ni Mr. Herasmia, nag-pull out siya sa mga tinao niya. No, kagagin pakantuan niya bibisan gani may flag ceremony pa pinakantuan gin pauna niya ginito. Kaga mo na nga na declag na ang nag-clog up sini iya nga tubo dira iya sa temporary kiosk sa may Lapas sa public market. Diya mula na kita apilar man okay man ang mga suwestyon ni Mr. Charlie Chan nga islan sang 4 nga tubo, butangan sang grease catcher or whatsoever dira. Pero sa aton sinimatag palamati bangod nga temporary kiosk ina ang disenyo sang tubo sina dira para lamang sa tubig. Para lamang sa tubig. Tikon nagatinama dira karon niya ang mga nagapwesto sa mga kiosko
nga ang ila sini nga mga mumho ipangula lang dira nila ini magkitaluyag nga mag-single out nga ibasol ta tanan sa manugbatsoy, ibasol ta dira sa nagaluto sang pansit canton, sang mga silog-silog ngani ukon sa mga manog halo-halo, no? Kay ti ang sala dira sang isa sa aton sini nga mga kabombo apektado tanan. So, nag-apilar kita sa mga kiosk owners. No, dira iya sa may lapas sa public ka market. Kung magpadayon pa ang hambalon tanagid lang tinamad sini ninyo kag pasipad-an nga panggawi, waay man sang liwan nga mapiktuhan dira ang negosyo kunti inyo man lang gyapon negosyo. Kay kung magbara na dira sa aton sini mga kabombo, magbaho, ti sino pa biyang customer nga mapungko dira kag mga pi? Kay di bala, Engineer Laguerta, si Bumbo Umel, nagalini bala Bumbo Umel, kung mga pi ka, gaaso-aso pa ang kape. Why mo man na dayon ginalagok mo, ginasimuhutan mo anay, hakloon mo anay ang kahumot sang kape. Ti karon paghana mo yung hakloon ang kahumot sang kape, pero pasensya sa mga nagapanyaga, ti ang mahaklo mo ya, amo tong ginadescribe kag ginasang nagabligya, halo-halo, blalang, o gamalangsa, ti may gana ka pa mga pe? May gana ka pa mag-order sang ang kape, the best ginapare sa silog. Hindi gani, pansit canton nga mayara sang sunny side up nga itlog. Ti maganahan ka pa mag-order sang amos na? Oh? Parehos man na, kung gusto mo magkaon na batsoy, ti hindi mo man na matimo dayon kay mainit ang batsoy. Huyop-huyopon mo nanay. Ti samtang nga nagahuyop ka, pag inhale mo naman, pag amo mo na, hindi na ya ang kahumot sang batsoy. Ang imo sining nga hakloon, kunti. Kung ano dirang nagbara mo na nang mahaklo sinin mo. Sa mga manog halo-halo man. Halo-halo, no? Halo-halo do. Halo na to karon mo budo ni. Sa mga manog halo-halo. Ti si Ma'am to kagina nagaprangka nga ti sir why man kami asang may ginaula dira nga mumho namon or whatsoever. Tubi man lang yung ginagamit amon, ginahugas namon sa amo sina mo sadto. Ti why gid sang question kun amo sina. Ang importante sini diri abanwa ang tandaan lang sa mga vendor dira nga kung may tinamad dira, may pahapos dira, kay ti gindisinyo gali inang tubo para lamang iaagyan sang tubig. Ti karon kung ulaan mo da iya sang bumho, no? Definitely mabaragid ina siya banwa. Kag hindi mo pa na mabatsagan ang pagbara sa isa or duha kadlaw. Samtang nga nagabara kag nagastack up na to siya banwa, mga 3 kadlaw mat-amat na siya nga magabalingaso. So ang apektado dira sa liwat mismo kamo man nga mga vendor. Ti nagakadapat nga mangin responsable man kamo sa tagsa sini ninyo ka panggawi, no, kag paghikutar sa inyo siniya nga mga balaligya. Ti as early as subong sini nga stage, may mga problema na kita nga nasalapo sa temporary kiosk. Now, mapatindog sang bag-o sini nga merkado. Ti this time I would assume sa aton sini nga mga kabumbo nga ti plastado na dira ang drainage system. Hindi na kita ya handom pa nga gamay-gamay lang nga ulan, mabaha, marigna, mabaho. Sa aton sini mga kabumbo. Ugaling sa pagligad sang tion, sa pagligad sang mga tinuig, kung ang mga vendors dira, ang mga stall owners dira, no? Sa aton sinimatag palamati, hindi lang kay sa lapas public market, kundi sa pangkabilugan nga merkado publiko, kung magtinamad, kung mangin irresponsable, kung pasipadan, pahapos ang ila sini nga panggawi, hindi maglawig
nga may ka-eksperyensya kag magbalik ang sitwasyon sang merkado publiko nga luyag na kuntani naton kalimtan. Ang sitwasyon nga marigna, mabaho, kag mahigko. Looking forward kita sa ton sino makabumbo nga kon mahumana ining mga bag-o nga merkado publiko, inang makahambal ka nga bisan, humlaran mo di ka banig, kag diri ka magligid-ligid. Oh? Pagtindog mo, kung anong baho mo tapos paligo, amo man sa gyapon imo baho pagwa mo sa merkado. Oh? Amo na ang ano mo, amo na ang ginapananaw naton. Pero as early as today, sa aton sini makabombo, may mga kasubong sini na salapo nga mga problema, ti makahambal kita iya nga mayara sang diferensya sa bahin karon sa mga vendors. Nga dapat as early as now, kurihiran, i-correct na naton. Kag dapat nga pasiguraduhon nga mangin responsable sila. Sa aton sinimataga palamati. Kay ti, kung may isa lang dira iya nga mangin irresponsable, magtinamad, pakulahaw lang iya sang paghikot, iya sang iya sini nga mga balaligya, dira? Now, ipangbuslog ilang na mga mumho, sa aton sini nga mga kabumbo, ati, hindi maggalayo nga magbara, magbaho, kunti apektado ang tanan nga mga nagabaligya sa aton sini matag palamati. 24 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagapanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa Bombohana sa Auto. Istoryahan naton ano ihan ang nangin resulta sa pagsinapol ni Mayor Jerry Treñas sa mga konsihal na tuhoy sa nangintensyonado sini iya nga sitwasyon sa tinalikdan sini nga duha ka sesyon. Una nga pagpakigsapol, ti siyempre mga kalyado lang ni Mayor kay ginsiparar kuno iya ang pagsapol man ni Mayor sa kay Councilor Plaridel na ba? Anok matod ini? Balikan ta matapos ang pinaka-importante nga mga panumdumoras. Ang protein nga nagabind sa oxygen. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo?
magpabugnaw. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Tilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo, maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon. Magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar, kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes o kung Bukidnon. Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de-battery o kon rechargeable. Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehira ng imo panit. Magbutang sa mga sunblock o kon sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agod maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag permi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo,
Kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga Philippine Standard Time, 33 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa gihapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ang drug den sa may Desamparados Haro nga gin-raid sa aton sining mga kapulisan na dakpan ang 11 ka mga personalidad nga nagapatsesyon. Sanggin pamangkot ang mga barangay officials mo, tiway gidya kabalo ang mga barangay officials daw. No? Kung si former Assistant Secretary Dinyo pa ang pahambalon, sinya ang nakahibalo sang tanan nga mga nagakalinabo sa barangay, why sang liwan kundi mga barangay official, partikularmente ang barangay kapitan. Tao? Siling niya gani, siling niya. Siling niya bisan pa gani, inaway lang sang mag-asawa, balaan pa yan ikap. Galing kiti ko mag-away ang mag-asawa, bumbu umel. Garinong kadol mo, galinupad ang pinggan, no? Galinupad ang labador, gahampakanay hanger. Ti magahod. Ti na konsensa nga mabalaan ikap. Pero ti kun mag-ilig-ilig, diraya kag ko magpetisyon ka mo, why man yung gahuray mo? Di pero araw-araw pa nga mo na ni subong kainit sa nga kampanya batok sa illegal drugs. Kag, hindi pala may ara na sa nga Barangay Anti-Drug Abuse Council. Kag ginakwaan inaiya sang report ang aton sini nga mga barangay official, sang aton sila mga law enforcement agencies, gina-require ini sila sang Department of Interior and Local Government. Yung mga barangay official kuno yan sa Desamparados, duway gidya iniya. Si Bombo Jomar may follow-up report. Joms, sa report, please come in. Bombo Cham, aminado dere ang barangay official sang barangay Desamparados sa may distrito sang Haro nga way sila makahibalo no nga may ara nga nag-exist nga drug den sa may nasambit yang lugar. Ini ang kasunod sa ginpadigayon nga drug bypass operation sang otoridad kung sa diin 11 diri ka mga individual ang nagkaladakpan. Nakit na diri ang makabig diri karon nga visiting drug den sa may nasambit nga lugar. Ako sa diri based diri sa mga na-recover sa otoridad, nagdangat diri tanan sa 408,000 nga bili sang suspected drugs ang na-recover tanan sa sining ginapatigayon nga drug bypass operation sang otoridad in connection man corporation man sang bahin sang Haro PNP station. So padulungan naton mismo ang area akon sa dinti mo ni ang natumod nga drug den sang otoridad. Actually, kung magsulod ka ni sa may nasambit nga lugar, Bubutsam, maagi kagid sa may barangay hall,
sa may nasambit nga lugar. Siguro halin sa may barangay hall, pasudlon na to, mga estimated na do, mga 600 meters ang kalayoon sini Bubucham nga napamtang ining nasambit nga puluyan. Actually, duwa ini siya ka part no sang puluyan nga ginaparkilahan o kung nga ginapaboard no sang tag-iya sa may nasambit nga lugar. Ang isa ni ka puluyan, gamay lang ni sa do siguro do mga 1.5 meters ning kalaparon. Tapos ang kalabaon sinimi do mga 5 meters. Pubutsam, same man sa isa, no? Sa isa man ka set up sa balay. Nga mo man mga 1.5 meters man ang kalaparon. Tapos do mga 5 meters ang kalapaon. Pero separate ini sila do mga 3 meters ni ang kalayoon. Sa sining magtimbang karon nga puluyan nga ginarkilahan dira sa may nasambit nga lugar. Ibig sa pagpungusisa naton sa may barangay official sa panguna diri ni punong barangay Nestor Labaton sa may nasambit nga lugar nga mismo siya Bubucham nga ginkibot nga gani nga mo nakadamo ang nagkalagakpan sa may nasambit nga lugar. Una bes suno sa iya why sa mag-expect nga may ara sang sining drug den sa ila sining barangay. Kay suno sa iya ti ang nagasulod dira sa ginamonitor Manila kay may mga ID ni sila kuno Bubucham. Ang mga pumuloyo kag ang mga nagamort di amo ni ang ginamonitor sang barangay nga dapat mahatag ni sila sang pangalan sa lista kung sino ang nagaboard sa may nasambit nga lugar. Ang na-mention diri sa ato ni Cap, posible nga wala nila ni matrace kay ang operation na galing nila kagahon. Kung for example, kung may bisita na api sa lugar, kagahon ang transaksyon, grabe na gadawanay, no, sang illegal nga droga, sa may nasambit nga lugar, amo na nga ti sa ilaban sining monitoring, do mababrubudlay, nga ti amo na nga way nila matulupangdan, nga may mga iba na galing nga mga pumuluyo, dira nga nagasulod, sa ila sining nga barangay, kag mag-transact sa sining illegal drug activity. Sa subong nga guba na to, no, ang ining drug den sa may nasambit nga lugar, agod nga di way na sang balikan pa, no, kag based man gani sa ila sining nga pagpungusisa, way sa pumuluyo nila ang involved sa sining illegal drug activity. Only nga isa diri ka individual nga nadala, gindalaya na ni ang pangalan kay sa Parados, pero pumuluyo gid ni siya sa iban niya nga distrito. So dira lang siya nagapuyo abi, nagatinyan, tapos gabalik naman sa may Bakhaw, tapos balik naman sa ilang sa nga lugar. Pero hindi gid siya hambal nga pumuluyo gid nila nga botante adra sa may lugar, rason nga tiway man ni nabutang kun way man ni na monitor under sa ilang sini nga badak report sa may nasambit nga lugar. Ipabati na blano ang pahayag diri ni punong barangay Nestor Lumaton sa mapakikangutan sa Bombo Radio. Kay ini nga nga area ang hindi si Mantol tanan nga dagden di ubos ti Mantol tanan. Di pagid sa piyak. Bali umpisahan ni sang operation to. Oo. Bali sa natabo to kap may ano ka mo, may event ka mo to? May event kami basketball. Sa gym di ang focus namon dito, wala kami nang focus kay abi namon sa dadong tawhay mo lang. Di mo natabo. So nakibot lang kami diretso kami dito tanan eh. Okay, based observation mo, backup ti, siyempre, contract din, damo giyang mga bisita. Way ka man abi na tingala nga may mga ibang personalidad sa isa nga mo nga time hindi ka nakatingala kaya ang tao guwasulod kiti nga kundi nga area subong alagyan pa kadto sa Bakhaw, San Vicente, Dagagit, hindi na po ma-focus kay kapin ba excited kami sa amon nga event sa gym. Basi daw ka nasla dikap ka liwaliwa dis barangay. Siguro laban-laban eh. Po hindi mo nga time mo nga oras daw way sa muna. Kagahon laban sila ga operate. Kailan kiti ang nga time. So gawin tabugid nila nga masako. Kaga pinarik-parik ang tao, hindi lang mabalaan. Oo. Balay, anong drug din? Ikat balay ni sa? Balay ni balay. Ano, gina-arkilahan or tag-iagin mismo? Napabordingan. Nag-board lang? Oo. So, balay ang nagatiner dire, hindi taga pumuluyo, no? Pumuluyo, okay. Ang nag-board, di taga dire, taga San Isidro. Puti nadakpan to sa? Nadakpan, oo. Pilatok bilog pumuluyo mo kap ng dalahig? Actually, may isa ko to ka pumuluyo. Ang indalang ngalan po, hindi taga Barangay San Prados. Pag din sa? Balay na kapangasawa lang diri sa Barangay San Prados. At taga fishing port. Oo. Pero di rin sa gitiner.
Kasi ka tiner, bangod nga nag-aobra to sa market, kakurtador sa baboy, kag baka. Oo. Bali mo ano ni duwagid ni ka balay kap ang gina ano nila tiniran. Bali, duha ka portion lang. Duha ka portion lang. oh. Pero isa lang ni tagiya sa gina. Oo, isa lang. Oh. Sang gin raid gin ano to by bus to. Isa lang. Oh. Sino tagiya kap? Diri sa piyak mga si Nanginin. Okay. Ti ano based sa pagmusisa mo siya anong observation niya? Ti wala man sa knowledge, kisirado mo na yung area mo. Okay. Ano sa bay dingding alin na diskilid? Dingding na isang may magubagin may dingding na dire. Sirado mo na to. Yung tigulang niya, may manigagwara, manasasunod tungkol nga PWD, nag-senior. Ti bali amo la ni klapad gali di ka po igo sila de. Lapad Unang taon mo ka sa to. Ako may pa ni maguba, lapad ka. Ano na sa kompleto man sulod di kap may mga baligdaan man Ano man. ligdaan din area dire. Oo. Muna pag dito sa piyak. So distensyon niya to spiak. Oo. So anong lihok mo sa bungkap kiti mo ning gin pangguba na ni para way na sang ano matiniran pa. Mga kupira na lang dito sa aton nga yung pulisan nga kung may hinala kita nga hindi amo, report na lang dayon amo na lang na. Para way na ta problemahon dayon. Amo lang na. Okay. Ti basi may mga upod pag yun sila disenyo ka po? At yung plano nyo? Kung may mara, pag may mabalik sa ilan na basta importante ang kampanya namon sige-sige lang. Oo. May 24 hours ka kampanya, sige-sige lang. Kung may mga himala kami nga hindi amo, so tawag lang kami, mayo lang kami gamay nga reinforcement, guide sa ila para at least maproteksyonan mga barangay official. Sino itong nagatinyer sinyo di ka pambal mo? Ang nadalabla? Si Ken. Ken? At ano naaranas sa badak nyo? Si Ken, di mo na mabutang sa badak bangod hindi taga diri. I see, okay. Basta pangayaw, hindi ka pwede ka butang sa badak. Kaya hindi taga diri. So anong pagkilala mo na sa Yakap bilang dire magkatiner, abe? So ang yan ang tiner diri, hindi lang diri kag bakaw. Balos-balos lang. So ga silo-silo tapos kung nadlaw ka sideline sa kurtador, kagi man sa ni ubra sang una sa akon. Oo. Subong mera man sa kuno ubrahan man sa tanga bag-o, lumpat-lumpat yung ubra. Di galing subong diri nakibot ng tanga, di man dahil munan sa tong taga diri man sa, di man sa nakapangasawa. So that's why nga do sa way lang kuno abib lang. Ito di siya nakapangasawa mo. Ang sa inyo ni Kap, di ba kung may mga nag-board kita monitor niyo? Primera kami may mga ngalan kami, may mga ID kami nga ginatag sa ila para ma-identify namon nga border sa barangay Chamborados. Pero tayong iba naglalakpan mo, ito lang ID, no? Ay hindi tiya, kwan ito ya, ang sokret ito ya. Ha? Nagruro ito diya. Sokret ito yung orig ya. Ano gid? Kadto gid sila nga magamit gid? Magamit gid. Oo. Punong barangay Nestor Lobaton kaya muna based man to ginis publo pangkota pugutam ang iban to ay punong palo gani nga na nagasulod nga mga individual o mga hindi akong pamilyar. Ang lugar lapit sa barangay hall. Tapos way gid sa may nakabalo nga may unsi to katawo. For sure mo Jomar hindi lang unsi ang nagabinalik-balik dira. Araw-araw pa. Amo gani kay kun lang taon naton kay sa singing ginpadgayon operation may nagdala palagyo patugali. Pero ang ining balay kita tato sa lugar may buho sa nga gamay bubutan so pwede kalapos sa butong iban dito kuno nagsuhot naglapos to suba. Pag nagpalagyo kay amo mala na nang iskit. And the rest yung interest da agit pagi sa barangay hall. So apo na nga based to gali sa pagpangkot ato, ang iban to ay kinapalo nga may ara nga mga individual nga daw hindi pamilyar sa ila sa itsura ay kung ikaw ya magsulod makilala kagid bubusam po handa po dan pamalay agyan mo magtimbang dira nga balay abi tapos dito sa sulod-sulod to kay ang ining drug den ining puloy-an do di mo mabalaan nga daw bay ka tiner dara bubusam kay do na butang ni sa gilid gid sang balay lang do extension na. Sino kuno tagiya sa balay? Sino kuno tagiya sa balay, Joms? Si naminton ni Kap Tininin ang pagkilalaya. Sa tupad balay kang gin raid ni, ang gin bypass di bubusam. Okay. Amo na. Basta kun akuya pamangkuton kag ako sigurado gid nga naga-agree ang mga kamumunaton kun ako ang pamangkuton di kuya magpati nga way kabalo kag way ideya ang mga barangay official dira nga may drug den gali dira sa nasambit sini nga barangay
No? Ti araw-araw pangaway gid iya sang kung saan pa do halos naman iya tanan bisan ano man iya nga talatapan sang gobyerno may ara ginaya sang ginatawag nga intelligence work bala nga magpanilag kato sa kung ano mga movement dira sang mga pumuluyo dira hilabi pa ngati kung baguhanon nagasinumbali pakanto pabalik ti dira kag masuspitso kanay pruti antes ang barangay hall amo iya ang balay nga gin raid why gid sa may nakabalo araw-araw do bahol pa na iya sa pelikula ni The King. Galantaw ko man gali. Ti siyempre galantaw kagani isang iya sa mga Amerikano kag iya sa mga Briton ang pelikula iya sang Pinoy hindi ka maglantaw. Galantaw man ko gani kinartons. Oo, tido kinartons gani. Amo nang isa dira bubusan kadusot naman siguro ni sa mga barangay official kasi dapat nga ako nila barangay monitoron gid no. Amo na blati pero ganito kay Kap may basket pa ganito sila nga daw bubusan ko. Pero hindi basket nila. Pero hindi man hindi man maglibog ko kung nga wala kabalo si Kap. Nga man ti ang balay sa tupad sang gin subject sa bypass, tinining malang to, way gani katag sang pilido si Kaput siningon, di kilala mga pumluyo da. Nindon mention niya eh. Tingnan eh. Atos may nasambit area. Actually, ang lugar ni Damo man pamalay sa libot bubusamp mo. Kung ako din mag-assess, at least ka makabot sa sining lugar ng bypass, Damo pa nagyan mong pamalay. Kag may dalan da nga gamay magluwas lang Bumbo Jomar kung ang mga durugista dira ginakahadlukan sang mga pumuluyo hilabi pa sang mga barangay opisyal kay kung nahadlok ang mga barangay opisyal sa mga durugista dira ti see no evil, hear no evil, kag say no evil. Nangin apa, bungol, kag bulag, bangod sa kakulba, ang mga barangay opisyal, hindi na insakto, Joms. Mas isog pa yung mga kriminal sa mga elected official sa barangay. Bombo Joma? Kaya mo na, dapat manguna gini sila pupusam no, sa ila sining lugar nga enforce gid ang ining stricto nga pag-monitor sabay ila sining nga pumuluyo pisa ka tigil panila ng mga residente adra sabay nasambit yang lugar pupusam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Kung sundon naton ang linyada sang pahayag ni punong barangay Lubaton nga maghambalang kita nga ay di ko kabalo ba? Amo sini amo sadto tido ka bahol kay para ano pa nga nagbarangay kapitan ikaw kung why ka malang iya kabalo kung anong nagakalanabo dira sa imo sini nga barangay? Ano wala iya sang intelligence network dira si punong barangay Lubaton sa iya sining area? Nga bisan ang mga CV or mga barangay tanod ya pang hambalan niya nga panilag kamo na mayo kag kung may masiplatan kamo gani dira nga do bagwanon nga muka o kung ano plastada dira nga do makaduluda, pabalaan nyo ko na yun kay tawgan ta pulis. Do mga kasubong sinama lang ang estratehiya nga kung sa diin very basic, very elementary kung tani para iya sa mga barangay official
ti mas makainsulto sa pagkabarangay opisyal kon pabungol-bungulan, pabulag-bulagan, kag apaan mo na, bangod nga nahadlok ikaw sa mga durugista, or worst, sa aton sini nga mga kabombo, nagapabulag-bulag ikaw, nagapabungol-bungol ikaw, nagapaapa-apa ikaw, kay nagaganar ka man dira sa mga durugista. Tikon magpadayon ang kasubong siniya banwa nga mga senaryo, dako ang tsansa nga adtong mga kabaranggayan nga gindeklarar nga drug-free sa malipot nga tion sarang ini nga mangin drug-affected barangay na naman. Tikunti useless ang effort ninyo nga mga opisyal sa barangay nga na-clear nyo na gani ang barangay ninyo batok sa illegal drugs, ginpalayas na dira mga drugista, kag karon gulpihada lang iya nga magbaha naman ang illegal nga droga dira sa inyo sining area. Nga ang aton sini kapulisan gamay lang nga tingko, nagakarakasa na yun basta illegal nga droga ang aton sini nga pag-istoryahon? Ano ang primary focus ni Police Colonel Juristi Coronicahaw? Primary focus ya ang mando sa aton sini nga alkalde nga kampanya batok sa illegal sini nga droga? Kay nag-huy-huy ginang duha ka abaga ni Mayor Jerry Treñas sang natabo, sang nakaligad siniyang mga binulan. Ngati, ang rason sang anay city director sinya ti way ko kabalo nga may drug den dagali. Masobra 30 ang mga nagkaladakpan. Ang karadlawan patuya sa mga nagkaladakpan kay nagakarakasa sila, reklamo batok sa aton sin makapulisan. Hambal sa pilato ka mga nagreklamo sa mga batok sa pulis. Now, nya sobra-sobra na niyang iyasang pulis niya. Naglabay lang kami di. Dakpon kami away kami namo. Pero kung lang taon ninyo banwa, ang area nga gin baybas dito sa Bakhaw, pinakapunta na to. Kung hindi man pinakapunta, tuman nakasuludlon kag kalayo. Tinga dito kagin bimaagi sa disuras ang kagabihon. May isa man to nga nagdulong lang kuno sang pasahiro niya. Tindi niya gindulong ang iya sini nga pasahiro. Dako ang nga tsansa, tidinto sa drug den Ang pamangkot nga adamo to yatawaw, ano to, may 24/7 nga convenience store? May pharmacy? May ospital? May ATM machine? Iway man? Hindi ba? Ing iban siniya, rason na lang ni. Pero ang aton sino makapulisan nagpanindugan niya nga sila nangin kabahin sang paglapas sa Republic Act 9165. Ting iban sini ginakusaran, ginkasuhan nga paglapas sa section or sa sining visiting drug den. Ti amo man to ang ginhalinan nga kung saan gin-relieve si Police Colonel Leo Batiles kiti sa Bakhaw man gi-star si Colonel Batiles gali mo provide siya kabalo nga may ginpatigayon nga baybas kag may ginaristo nga masobra 30 ka persona. Ti kung sarang lang abe nga ang
aton sini nga alkalde makamba nga ti araw-araw pa punong barangay lubaton nga kapitan nga daw ay kakabalo nga may drug den gali simo da barangay. Ti kung pwede lang abi parehas nga mambal si mayor nga iti relieve ka lang anay i-relieve ka lang sa pwesto, hindi ka na kapitan buwas, kagawad ka na lang o kon na private citizen ka na da. Galing kiti elected official ini siya no? Pero nagakadapat man siguro kap nga palapad-laparon mo mandira ang imo sininga intelligence gathering hambal gani isang kilala ko nga taga Bakhaw, di ba may sticker ka mo nga ginpanghatag? Nga kung wala sang sticker, ang isa ka individual, bot silingon, hindi siya taga Bakhaw, kag hindi siya pwede makasulod. Makasulod man siya, pero husisaon siya nay, kung anong iya siniiyang transaksyon. Well, ti sa Bakhaw man tiya gali, di Samparados maning barangay ni Cap Jewel mo. Di ba si kung pwede nyo man na mahimo, himo man kamuda seal, sa inyo sini nga barangay di Samparados, galing kay ti interconnected ng Samparados, ang di Samparados kag ang Bakhaw mo. Sa aton sini magkabumbo, ti basi kay mainit os Bakhaw, dira sila sa di Samparados ng saylo pero ti napanimawan sila gyapon sa aton sini magkapulisan. Ti sino pa abi iya ang mas labi kung tani nga makapanimaho. Kayang opisina iya sang aton sining City Drug Enforcement Unit ari man diriya sa General Luna. Ang barangay hall tupad lang iya sang hindi man gid sining literal nga tupad pero malapit lang iya sa barangay hall ang balay nga gin subject sa bypass operation. Tiway gid makapanimaho si Kap, ang mas nakapanimaho pa iya ang taga CDEO or RDEO or ang aton pa nga mga law enforcement agency. Pero kung ako para hindi ako mamalisyahan nga basi na hadlok ako sa mga durugista or nagaganar man ako sa mga durugista, ipangtudlo tanan sa pulis. Para nga matapos kiti unfair iya banwa sa mga pumuluyo, mga peace-loving people, mga formal, mga wala iya sang kalabot-labot in terms of illegal drugs nga nagapuyo nga tumandok sa barangay di Samparados sa distrito iya sang Haro nga ti madalahig sila iya sa pag-generalize o kon pag-stereotype nga kon taga di Samparados ka abaw ti damo dira kuging, damo dira sang nagaduso illegal nga druga. Yan, fair man ina sa ila. Not unless nga ti pasangkaron dira sang mga barangay official ang ila siniiya nga intelligence network. Kag ako nagapati, Kuya Kap, nga damo sa mga pumuluyo dira ang willing gid nga mag-cooperate kag itudlo kung sino ang mga nahibaluan kag kilala nila nga mga durugista kag mga nagapatigayon dira iya sang patsesyon. O galing kay ti hambal sang kilala ko nga taga Bakhaw, sikap gani daw so wala man lang nga ako magpulok-pulok man. O galing kay ti masubo lang kay nagakangawa ako para sa akon sini nga pamilya. Amo nang hambal sang cooler di sang nagligado. Sa aton sinimatag palamati. Ti siling agin pili tas lagani nga maging barangay official ta kay nagalaom kita sila makabulig sa aton. Tapos sila paya ang see no evil, hear no evil kag speak no evil. Sa aton sinimatag palamati kung illegal nga droga ang pag-istoryahan. Amo man kung tani ni ang luyang naton ngay palabot sa 169 ka mga punong barangay. Nga dapat iya ko kapin pagid kung drug cleared barangay ang imo sini nga barangay, dapat dipinsahan mo nga magapabilin ina nga drug cleared nga hindi ina mamansahan sang isa lamang iya ka durugista o kun isa ka user o kun isa ka puser
nga makabuyo dira sa imo nga barangay. 2 minutos na nakaligan sa takna ng alas 2. Iban sinima balita kag impormasyon, hindi na naton matatapan, itugyan naton sa Iban Sinima News and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Rizin. Ini si Momot Sham, Blanco Hover, nagabilin sa imo, sa manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 30 to May 6, 2023. Ang Mayo 5, amo ang first Friday sang bulan sang Mayo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday Mass sa among nga petsa sa Latolda mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa Mayo 6, Sabado, one of Bacolod's best pop bands, ang Third Spin Band, is set to amaze you with their carefully selected songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa among nga musical event, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mag sa iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang 2 ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan
duha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog ng kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS kung maggamit sang syringe o kung ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbyoso o kung bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente o kung kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa iligal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iban naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga makapalala sang sitwasyon. Makaapekto sa paminsaron, pagkapraning o kung paglain sang paminsaron, ang pila lamang sa mga balatian sa panghuna-huna nga dala sang iligal nga droga. Pwede ini nga mangin kabangdanan sang kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton.
Maayo ini nga tiyempo agod maglagaw upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hiluay sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Magluwas nga nagapanubo ini sa temperatura sang lawas, malikawan pa ang dehydration nga makadala sang sakit sa ulo, pagpangluya, kalingin sang ulo kag indi maayo nga modo. Ini nga mga sintomas ang sarang makaguba sang kuntani masadya nga pagbiyahe kag pagbakasyon. Para mangin hydrated, mag-inom sang bastante nga tubig sa bilog nga adlaw, bisan pa nga ikaw wala nakabatsyag sang kauhaw. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig, kag likawan ang mga disposable nga plastic containers. Mag-refill sa mga hotel o kon water refilling station sa lugar, diin ka nagalagaw o kon nagabakasyon. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kung magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabilin ang katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River... Doon sa inyo mga kabombo, welcome sa kahapon lamang program. Ini si Tita Regine sa Martes nga edisyon. Oops! Daw maulan. Why sa may nagsinggit nga, kainit! Ini sa both this time daw maulan, ha? Let's hope nga i-blast kita sang ulan para nga maghaganhagan man, no? Ang ano nga yung term nga anay ginhambal sa kaalingawot sang panahon. Do kadalom, no? In short, mainit nga panahon. Anyway, I'm happy and I'm so glad to be back with you, mga kabombo. Again, this is Tita Regine, ready to serve you and to offer you ang aton nga mga beautiful stories, mga kasing gwapa kag gwapo ninyo nga mga istorya. And kabay nga makahatag ini sa motivation kag encouragement sa inyo dira sa mga wala pa, especially nga nakashare sa ginag mga istorya. Pwedeng gid nga magpadalaman sa inyong mga stories. Paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ato nga bahanon ng makarami tayo this afternoon from the Bombo Music Festival. Nagikan kay Ernie John Colores and Glenn Bawa. Sabi ko naman sa'yo. Good afternoon and welcome. Heto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin, at sa ilang sandali bawat agam-agam mo ay mapapawi. Heto na ang araw natin na ihahayag ang ating mga damdamin.
ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo, paniwalaan mo. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ay sadyang porsigido. Makapito mo na akong tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una hindi mo pa ako kilala. At sabi ko naman sa'yo, ang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na lahat, mananatili ang pag-ibig ko ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, kapag may luwa'y papahirin, pagkukulang di bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo. Sabi ko naman sa'yo, yan ang totoo. Budlay kung wala ka ginapatihan, bala no? Mungkin na akon at one time or two times, nagbutig ka. Kabudlay na ibalik ang pagsalig. Anyway, good afternoon again sa inyo. Oy, mga very interesting bala, mga stories naton na in-stored para sa inyo sa sininga hapon. So, umpisahan naton with the story coming from Lola Isay. And by the way, Lola Isay, thank you gid sa duwa ka picture. Siguro Lola Isay, hindi ko na lang di pag ipa-flash ang imong nga ID picture. Because ti gabarakang, gito yung imong nga full name, ti karon, basi makilala ka gid sa tanan. Well, anyway, ari man ding isa ka picture mo. Beautiful ka diri, oh, may sash, may corona. Grabe, sige, umpisahan naton ha, ang sulat diri sa aton ni Lola Isay. Wala siya address. Discoverihon ta kung taga di-engage siya. In the Regine, dearest, sa padayon ko nga pagpamati isang imong KLP kon hapon, naganyat man ako nga magpasakop sang akon kahapon. Luyag ko man isaysay, kung ano nga rason nga naglaon kami nga 6 sa 8 kami nga mag-utod
Oy, isn't that very interesting? Matigid ha, matigid ka mo dira. Ang ginsuguran, chapter 1. May chapter 1 pa na iya. Ang akong tatay, taga Tigbawan, kagang ako nanay, taga Uton. Si tatay, may gintag na nga babayi nga iya mangin asawa. Si nanay ko, may naluyagan ni lola nga lalaki nga pamanahon na. Pero wala si nanay naluyag, kay luwas nga tigulang, wala pa nagatsinelas. Sang una nga panahon, kung gusto mo mga asawa, mag-alagad ikaw anay sa balay sang babae. So amo ina ang ginahimo sa lalaki. Nagasagob sang tubig, nagapangahoy, kag iban pa nga obra. Kung buta na sang tubig ang banga, kag kahoy sa idalom sang dapog. Dayo ni nanay ulaon ng tubig, kag ubos pang haboy ang kahoy. Sang una, uso ang ginatawag nga pangayaw lungi isang mais sa amon. Kag damo ang nagapangayaw, kag upod na ina si nanay. Si tatay, malapad ang tanom na nga mais, kag si nanay, nagpanglungi, kag dira sila nagkitaay ni tatay. Do ka-cute niya sang term nga, lungi. Na love at first sight sila nga duha. Kay si tatay, tall, dark, and handsome with curly hair. Nagpamasyar si tatay sa lugar ng nanay, kag hindi gusto ni lola, nga amo ina ang mapamana ni nanay. Hambal ni lola, magutom, ikaw sina, kay do katamad man sina. Ano abi si tatay, kung mamasyar kay nanay, nagasakay sa kabayo, nagasapatos ang leather shoes, kag nagakalo. Do model, balaanay sa sigarilyo nga, muniho, ang pula. Do si Leon Guerrero. Kita nyo anay movie ni Lito Lapid. Ginakilig yan si nanay. Si nanay may 7 ka utod nga lalaki. So, Fiesta Santo sa Uton, December 8. Ginhingyo ni tatay ang iya close friend nga hagaron si nanay mamyesta. Kag nag-upod man si nanay. Pero, natapos na ang fiesta, wala makapauli si nanay. Kay nag-upod diri sa amo ni nga lugar. Si lola, nagligid sa kaakig. Pati ang iya mga utod nga lalaki, ginkadtuan nila diri si nanay. Pero wala nila makita. Kay gintago nila si nanay sa sulod sang tabungos nga ginasudlan sang humay. Nag-upod si nanay kag tatay, kag nagbata sila lalaki. Nagpauli si nanay kag tatay sa kanday lola upod ang akon magulang sa pagpangayo patawad, pero hindi sila makapalapit. Kaya ang 7 niya kautod nga lalaki, nagauyat sang binangon. Kay labuon nila si tatay kag nanay. Nagbalik na lang sila sa Tigbawan. Nagligad ang mga tinuig, kag nag-ayuhan ang pangabuhi nila ni tatay. Kag sang ulihi, ginpatawad man sila ni nanay kag mga utod. Pero ni man si lola, nagabakasyon diri. Chapter 2. Kakute no? Nagpamata sila, kag nahimo kami tanan nga polo kabilog. Duha ang lalaki, kag 8 kami nga babae. Ginpatuon kami tanan ni tatay, kag ang akon magulang sa tanan, abogado. Ang ikaduha, commerce. Ang ikatlo, maestra. Criminology, medtech, masscom, teacher. Kag ako, nakagraduate sa University of San Agustin sa kurso nga Bachelor of Arts major in Political Science. Si tatay naganegosyo sa mga baka kag karabaw. Amo ina ang ginagasto na sa amon pagtuon. Damo si tatay decree. Una, hindi magnobyo samtang nagatuon. Kung may masugata nga tawo, magdulog anay kag atubangon kag sabton, hindi maglakat nga nagasabat. Kung magkadlaw, hindi pagpagwaon ang ngipon, yuhom lang. Hindi ko galing pagwaon ngipon ko. Kaya hambal na, bisan ano ang inyong maabutan nga success sa ulihi, hindi gid kamo magdaog-daog sa inyo isig kapareho. Kung magpungko, hindi magsaylo-saylos ang pulungkuan, kay bastos kuno ina. Uy, paano na lang ang daw mga kiti-kiti? Anyway, that's about chapter 2. Now we go to chapter 3.
Sang magagmay pa kami, kinahanglan kun gabi, ilisan gid ang bayo antes magtulog, kag hindi kami maghampang sa yabok, kag kinahanglan may underwear gid. So samtang nga nagapamata si nanay, wala gid si nanay nakalakat sa banwa, kay kinahanglan bantayan gid ni nanay kami. Si tatay lang ang nagapanindahan, kag siya man nagabakal sa amon bayo. Gani, ang amon bayo, isa lang tanan ka design, kay si nanay man lang ang nagtahi. Oh, forte, no? So magdalaga na kami, madamo nagapamasyar, may harana pa kung gabi. Ang iban, halin sa malayo nga lugar, nagatulog na lang sa amon balay. Naghimo si tatay sang amon balay, duha ka stories, kag sa idalom, daw palad lang kalapad ang abre, pero sa ibabaw, masangkad man. Tuod, just imagine, palad lang kalapad ang abre. Ginapamangkot sang iban nga tawo, kun nga gamay ang bintana sa idalom. Ang sabat ni tatay, base, tsansingan sa mga manugharana, kami. Naghimo siya dako nga kwarto kung diin kami magtulog. Dason, dira siya nagatulog malapit sa amon kwarto. Kay iban nga nagapamasyar, nagatulog diri sa balay. Kay malayo pa, ilagin halinan. Aba, grabe gali, no? So, una, amo ng setup. Ang akon magulang nga maestra, may naluyag nga in-check ka may restaurant anay dira sa downtown Iloilo. Ginambalan sang tatay sang in-check si tatay. Nga kung pila ang gusto ni tatay sa magulang ko, halin sang pagkatao na, hasta pagkatapos na sang pagkamaestra, bayaran nila si tatay. Basta, ipakasal lang sa bata na. Hindi si tatay magsugot. Naglaon hasta mag-retire. Ang ikaduha ko nga utod, that's one down. Ang ikaduha ko nga utod, ginpamalahian sang taga-amo ni nga lugar. Hindi man si tatay, kay klain ko nun sa pamilya. Naglaon. Ang ikatatlo ko nga utod, duha ka beses, ginpamalahian. Wala, ginbaton. Una nagpamalahi, tiya sa lalaki, dason tiyo na nga mayor, wala, man gihapon mabaton. Hambal ni nanay, batunon ta na lang, kay si mayor na gid ang nagkadto. Hambal ni tatay, hindi. Naglaon. Ang akon utod nga cream graduate, may nagapangaluyag, pero ginalagas ang utod ko sa binangon. Kay ang utod ko nga ini, medyo tomboy. Ang isa ko kautod, may nagapangaluyag, kag naglisensya siya kay tatay, nga mga sawa sa akon utod. Pero, ginhambalan ni tatay, nga kalaslon na ang utod ko. Dintudlo ni tatay, nga akon pa kaisa nga pulis, nga amo kuno ang nobyo sang akon utod. Pero of course, hindi matuod. Gahibi ang tao, pauli sa antike. Naglaon. Ang isa ko kautod, may nobyo, kag naglisensya kay tatay, nga mamana na siya. Kay napulo na katuig, ang ilan nobyuhanay, baw grabe, hindi si tatay magsugot, baw pulo na katuig. Pero, ginulu-uluhan sa magulang ko nga maestra si tatay. Amba sa magulang ko, tay, bisan isa lang sa amon nga 8, tugtiman nga makapamana. Hambal ni tatay, okay. Pagkadoa ang ginikanan diri para hambalan namon ang kasal. Ay, salamat. Nakapamana. Nagabot ang adlaw, nga nag-bedridden si tatay. Kay na-stroke. Ginatatap namon nga mga laon. Hambal na. Mayad ta natakon, kay may nagaatipan sa akon. Paano ka mo sa ulihi? Kay wala ka mo mga bata. Hambal na. Pamana ka mo. Minsan ba, sa isa ko kautod, sino pa maluyag, makabata kami, kay mga senior citizens na kami. Pagkapatay ni tatay, February, ang isa ko kautod, nakapamana. Pero, kung buhi si tatay, hindi, gid siguro magsugot. Kaya ang napamana na, third cousin malang namon. May duha ka bata, may apo na gani. Ako, ang pinaka-youngest sa tanan, kaglaon man ako. Duha na lang kami nagkakabuhi sang utod ko nga bedridden, kay nagkalamatay na tanan ko nga utod.
May mga apo man ako sa akong duha ka magulang nga lalaki, amo ang nagasustento sa akon. May hinablos man ako, provincial fiscal sa Palawan, kag doctor sa Manila. Kung ako gid man mapatay sa ulihi, si Lord lang ang bahala sa akon. Subong nagamaestra ako sa catechesis kag nagaobra sa senior citizen. Inday tama nakalawig ng akong sulat, basi nakapuy ka na sa pagbasa, madamag niya salamat. Respectfully yours, Lola Isay. Di wala gid address. Inday palihog hindi lang pagbasaha ha, ang may open close parenthesis. Okay, sige, wala ko ginbasa, initial lang ang basa. Wala gani bisan initial. So inday nalipat gali ako, 70 years old na ako. Bata pa Kag inday ari ang matud ko nga ngalan, ari ang cell number. All right. And then she has this little note, short note para sa akon. Kag for my eyes only lang kuno, it's about somebody nga nangin winner naton diri. Kay, hinablos ni ina gali. Okay. Pero according sa iya, for my eyes only na lang. Sige I can keep secrets. Salamat kid sa imo Lola Isay. Tagadiin ka man, Lola Isay. Check uliwat ka ron ang imo nga ID. But anyway, hindi mo luyag. Wala ka nagbutan diri sa imo nga ID. So that means hindi mo luyag i-divulge kundi ingid ang imo nga lugar. Anyway, buparte ang imo nga sulat. Amo na gali ka. Istrikto kay tatay ninyo. Ti imagine na, sa pulo ka mo. Duha lang gid siya ang pangabuhi, nakapamana. Kagamo, may mga ara man, nga mga nagatuyo man, nga mga lalaki, pero ang sabat ni tatay nyo, sadto nga tion, hindi. Di takaron sa nagtigulang na siya, nag-bedridden na siya, na-realize niya, ay, ako takon, may alaga sa akon, kay kamuya, paano kamo, kay tiula kamo bata, abi magpalaman na kamo. Kakiyat masasabat sa magulang nyo, no? Ti sino pa yang magpamana sa amon, kay mga senior citizens na kami. Paano pa kami nga makabata? Pero anyway, kung isipon natin, kakiyot ka ganami ito sa mga decrees ni tatay ninyo. Balikan ko to bala, ang parte sa mga decrees, mga values nga iyang ginbiling gid sa inyo, sang gagmay pa kamo. Kag amugid ni, I am pretty sure amugid ni siya ang kumbaga nagtiim sa inyo nga kaisipan nga wala nyo gid inigin kalimtan. Kay ti ka mga nami man. Una, hindi magnobyo samtang nagatuon mo ka mga obedient gid gali sa inyo. Next, kung may masugata nga tao magdulog anay kag atubangon kag sabton, hindi maglakat nga nagasabat. Grabe nga ang pagtudlo sa inyo, to be respectful, kag to be courteous. Kung magkadlaw, hindi pagpagwaon ang ngipon yung humla. Paano na lang? Pero magkadlaw, kung gagwagit ngipon ko. Well, anyway. Kinami, He's teaching you nga mangin mahinhin, kag mangin proper. Isn't that nice? Kag hambal pag niya, Bisan ano ang inyo maabutan nga success sa ulihi, hindi gid ka mo magdaog-daog sa inyo isig ka pareho. This is super, super nice. So, hindi ka mo manglapak sa ibang nga tao, hindi ka mo mang mata-mata sa ibang nga tao just because you are above them or successful ka mo, tapos sila ya hindi. Ay, kanami kitatay nyo, himo, sang sini nga mga decrees. Kag feeling ko, tanan ka mo, ginsunod nyo gidini. Kati very, very obedient, gani ka mo. Ari pagid, hindi, kung magpungko, hindi magsaylo-saylo sa pulungkuan. Kay bastos ko nung ina. Ay gali, nung unang panahon na muna gali ang pagtulok ni tatay ninyo. I do not know, kung gina-observe pa ina subong, especially sa aton nga mga kabataan. Balaan ko kita ko kung diin komportable ang isa ka tao, ang isa ka bata, especially ma-encounter mo, bata nga, kiti-kiti, grabe ang energy, wala ka pahimuyong sa isa kahigad. Ba't ka mo? As ina-follow nyo gid ang tanan nga maging panghambal ni tatay nyo, kag ang ilabi na gid sa tanan, ay may nagsuay sa inyo, so naghambal siya nga no sa mga lalaki nga nagatuyo sa inyo. But the fact, gina-allow niya,
nga haranahon ka mo, walo ka mo ka babae, haranahon ka mo, and then gina-allow pagid niya nga ang mga taga-malayo nga lugar, pwede nga dira makatulog sa inyo. So he's thinking of the safeties ang sini nga mga soltero. Kagkanani, no, he's very accommodating and he's very compassionate, very understanding. Amula na galing when it comes sa iya nga mga anak nga mga babae, no way, hindi pwede nga matiaw-tiawan. Kag, I am sure tama gid kataas siguro no sang inyo nga paglantaw sa inyo nga father. Kiti siguro nakita ninyo nga hindi man malaway ang iya nga mga decrees, ang iya nga ginapangtudlo sa inyo, ang mga values nga iya nga ginahambal sa inyo. Amula na ugaling no. Ang inyo nga tagipusoon, do medyo ginintrahan niya na. Kinahanglan sa iya maghalin ang approval. And it was very too late when he realized nga kung taningin allow niya, gali ka mo, nga makapamana. Imagine, may isa ka mo kautod, 10 years na sila sa iya nga boyfriend, hindi pa pwede magpakasal. Kaya hindi gusto, hindi sugot si tatay ninyo. Well, I just hope, no, nga kung may arap man nga naglain ng buot sa inyong father, I hope nga you have forgiven him. Kag, siguro, may lain buot, pero I guess, mas nagapangibabaw ang inyong pagpalangga sa inyong father, knowing nga nangin manami man ang iya nga pagpadako sa inyo, look bala, pulo ka mo, tanan ka mo, may mga kurso, may abogado pa ka mga utod. So, hindi basta-basta ang mga pagpanikasog ang ginhimo sa inyo nga amay. And so, gani, no, grabe gid ang inyo nga paglantaw sa iya, kag ang iya words are law para sa inyo. Kung anong iyang ginahambal, obediently, ginafollow lang. Galing kay too late na, no, pinagsugo niya ka mga mamana, ti seniors na kamo, ti paano na lang to. But anyway, I just hope you have made a good life for yourselves, no matter nga nangin alone, can I say alone? Siguro hindi man, no? Hindi naman siguro feel nga alone gid ka mo. Siguro may wish man ka mo or may a little regret man nga especially sa mga luyag tani, no? Nga makapamana man, nga makapangabuhi man, maka-raise sa mga children, and then they ended up nga single. I do not know, Ma'am Isay, kung sa imo nga case, ano ang personal nga pagbaton mo sa tanan-tanan nga ina. Siguro meron sa inyo nga, okay lang, naka-adjust na, kagbaton na, way ka naman sa may mahimo, or basi may iban sa inyo dira ang nagapugok sa gihapon, ang tagipusoon, nga kadamo sa ginahambal, kuntani. Well, we do not know. But anyway, sa last part sa iyang kabuhi, he has realized nga he has made a wrong decision, but I guess amo na gani, no, sa pagpangibabaw sa inyo pagpalangga sa iya, sa inyo mataas nga pagtulok sa iya, sa pagrespeto niyo sa iya, well, I guess, no, from there, dira ka mo siguro nagakwa sa inyo nga hugot to simply forgive him and to just accept, no, ang inyo nga nanging kapalaran of being single, nga na-embrace nyo na ang single blessedness. But, hindi malahog-lahogan ang manami nga pag-raise sa inyo ginikanan, ilabi na gid sang inyo nga amay. And for that alone, I am sure you are very grateful sa inyo nga father. Nice ang imo nga story. Thank you so much, gid, sa imo, Lola Isay. Salamat, gid. Oras naton, 41 minutos, makaligad ang alas 2 sa hapon. Magkapanawali kang KLP pagkatapos ng kids ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infeksyon, mas maayo nga magpadulong sa ospitala.
Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala?
Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Is requested to be read today, May 2, ang isa diri iyan ni Roda sang Iloilo. Dearest Inday Regine. Maayong hapon sa tanang nga katapos ng Bombo Radyo, ilibinigid sa imo, Inday Regine. Grabe init subong. Aga pa ang silak sang adlaw masakit sa panit. Do ginatamad ka na magpanaog sa balay. Gusto na, no, the past few days. Uso hilanat kag ubo bangod sa yabok nga ginahaklo sa mga tawo. Dapat maghalong gid kita. Sang tuig 1998, grabe ang init sa nga tuig. Dito kami nag-estar sa lugar sang akon bana sa Capiz. Pila gid ka bulan nga init, wala gid ka ulan. Madamo tawo nagaantos, wala tubig. Halos tanan, bubon nagahubas sang sobrang init. Maayo lang amon lugar malapit sa suba. Aga pa, madamo tawo nga nagakadto sa suba agod magsag-ob, maligo kag manglaba. Sa higad sang suba, madamo bubon ginhimo sa mga tawo agod sag-uban. Duha pa lang katuig bata namon, kada aga ginakarga sang bana ko 4 ka containers sa karosa kag magsag-ob sa suba. Pagbalik niya, kami naman sang bata ang masakay sa karosa agud manglaba kag maligo sa suba. Bana ko nagasakay sa karbaw kag ginaguyod sang karbaw ang karosa. Isa ka bes, nagapanguso ako lalabhan, may nagtulod sa buli ko. Sang tanawon ko, manog nga tangkig. Hala, nagwa sa bato nga ginapungkuan ko. Mayo lang, wala ako makagat, kay may shorts ako. Nagtindog ako kag magdalagan. Natapakan ko pa ang manog, kag sa ulo gid natamaan sang tiil ko. Pagkasunod nga adlaw, antes kami maligo, nagpanguha kami agihis sang bana ko. Sa dalong tubig kami nagpanguha. Nawili kami kapanguha agihis, ang bata ko nagtabok sa tubig, kay ginbili namon sa higad suba. Wala namon makita ang bata nga nagkadto sa amon. Nakalusong ang bata sa tubig nga madalom, jutayan lang malumos. Ginhaboy ko ako nagihis, kag lumpatan bata ko. Bangod hindi ako kabalo maglangoy, pareho lang lutaw-lutaw namon sang bata sa tubig. Nagsinggit ako, kagin pangguyod kami sang bana ko pakadto sa higad. Grabe akig sa akon sang bana ko. Naglikad mga binulan, madamo nagid nagasag-ob sa suba. Bisan sa malayo nga banwa, dira man nagasag-ob sa amon. Ang ila ginakargahan sang ila tubig, bagon. Tuman sa ila kadamo. Puno ang bagon sa mga containers. Kung may mga sulod na ang container, ginaplastar sa bagon, kag dira sila nagapungko sa ibabaw sa mga containers. Ang karsada halin sa suba, may ara takason. Medyo taas gawa, kag sa ibabaw matapan na. Sa isa ka adlaw, may nagsag-ob, tagapihak banwa. Puno isa ka bagon containers, kag mga tawo. Sa mapauli na sila, nagpungko ang mga tawo sa ibabaw sa mga containers. Sa nagapatakas na ang bagon, hinali, nadulaan preno ang bagon, kag nag-atras pa ubos. Ang nagabuso nga babae, naglumpat. Dira siya nagtupa sa puno sang Madre de Cacao nga kahoy. Ang bagon, dira man nagbunggo sa puno sang Madre de Cacao, kag naligis kit ang babae. Oh, nagtalsik ang mga unod sa kahoy sang Madre de Cacao kag sa duta. Sensya lang nga, may kapang pinada. Ang lugar sa aksidente, malapit sa among ginaestaran. Tuman ka makaluluoy ang nagabuso nga babae. Ang mga tao sa adto nga tinuig, ginakulang sa tubig. Bisan malayo pa nga lugar, kung may sag-uban lang sila. Okay, diri lang ko to Inday Regine. Salamat sa pagbasa. Tawagan na ako kay Roda sang Iloilo. Check my poem. Kasaysayan ko, ipadala ko. Daw, ano ganyan niya? Daw binalaybay. Okay.
Sa mga nagpamati sa radyo, sa Siningation, sa kahapon lamang program ni Tita Regine, DYFM, Bombo Radyo, Iloilo nga estasyon, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, hapos Tugtulon. Sa isa ka adlaw, ako nagapahuway, tapos panyaga sa bangko, gahilay-hilay, nagapamati sa Bombo Radyo. Kasaysayan ni Inday, tuman ka masubo, wala gid sang kalipay. Sa dalayan ko pamati sa mga kasaysayan, mga hitabo sa kabuhi nga hindi mahangpan. Nagsulat ako sang akon kasaysayan, agud mabalaan sang tanan, akon naagihan. Sa wala madugay, sulat ko ginpadala sa Bombo Radyo, kahapon lamang nga programa. Sa may pila ka adlaw, sulat ko ginbasa. Pagkasabado, sulat ko nagdaog sina nga semana. Winner gali ini. Nangin winner. Gani mga abyan, amat-amat na kamo, sulata kasaysayan, kag ipadala sa Bombo Radyo. Hindi mapaktan, mapilian sulat ninyo, patud gid, nga malipay gid kamo. Ginpadala ni Roda na lang ha, sang barangay Nagba, Tubungan, Iloilo. Kag may isa pa gid, magbag-o ka. Sa mga mag-asawa nga nagabisyo ang bana, adlaw kagabi, puro lang problema. Ilibinigid kung wala kwarta, kung wala obra, wala kwarta. Magamo ang pamilya, inaway, abutan nila. Sa isa ka adlaw, nakita sang bana, asawa niya may iba nga ginang istorya. Pagabot sang gabi, nagpahubog ang bana. Sinumbag ang asawa kag naigo sa guya. Domingo nga adlaw, nahubog ang bana, tanan sinuptan sang asawa, gindala niya. Gintaya sa bulang, sugal kag iban pa. Pag-abot sa balay, maluya, naubos ang kwarta, ginpierde niya. Wala madugay, naglakat ang asawa, masubo ang bana, wala maluto kag malaba. Masako sa uma, siya pa maluto pagkaon niya. Ginsugat ang asawa, pero hindi magupod sa iya. Nagligad mga binulan, nagmasakit ang bana. Gindala ang bana sa hospital sang iya asawa. Sang maayo na ang bana, gindala pa uli sa ila. Salamat sa Diyos, nagbag-o ang bana, wala na problema. Ginpadala ni Martyr Girl, nangin weekly winner naton sa tong April 4, 2023. Remember niyo si Martyr Girl. Nga bisan anong magkainano, magkahinabo ko no, uno nga niya gid ang iya nga husband. Okay lang gid sa iya ang tanan. Ano man ang himuon sa iya nga bana. Well anyway, no, daw ka super related gid. Ang first part sang imong story, you were talking about ang suba, ang konsidiin, kadamo sa mga tao, ang nagakuluha sa tubig, and even, mangod kay tito, sobra kainit. So, nagapalingita ang mga tao, ano pa ang source nga pwede nila kadtuan para nga may ara sila sa supply sang tubig. So, hindi lang gid kamo, no, nga mga taga-dira, ang avail, nagpanag-ob, kag nagkuha sa mga tubig dira sa suba nga ina, kundi pati ang mga taga-iban nga banwa. Pag sila bangon nga malayo pa ang ilang ginakatuan, nagadala na gid bagon kag container na gid ang ilang ginasudlan. Tapos after nga masudlan ang mga containers, ipasaka sa bagon, tapos sila mapungko sa mga sa mga containers nga ini. It so happen nga may ara sang alagyan, no, nga hambal mo daw takason pa, daw pasaka kag sa didto sa ibabaw ang tapan, super ka na disgrasya gid do ka malas, no, sa natabo nga ato sa isa ka bagon nga may ara pa sang nagabusong, tapos siguro sa kakulba niya, no, and she wanted nga sa paron man ang iyang kaugalingon, ang iyang lawas, knowing nga tinagabusong pa abi siya, so naglumpat siya. Ano man nga swerte sa iyang gintupan, ay didto man niya gali nga nagtupa ang nagapadalos-os nga bagon. So what happened? Naligis gid siya. So that means no, double murder galing natabo, no, doble disgrasya siya kagang iya nga bata kay tinagabusong siya. So hindi maglayo sa mga gina-experience natin sa bong scarcity of water. That's why
nami man nga na-share mo ini diri sa aton. The reminder sa aton nga mga tagpalamati sa aton tanan-tanan that we have to conserve water in as much as possible. Kag inabalaan no sa mga natungdan dira nga amo ang nagahatag sa aton sa supply sa tubig. Kabay no nga ti ang supply would be enough kag kung ano ang mga nagakadapat nga himuon for the sake sa mga pumuluyo sa komunidad nga nagakinahanglan sang tubig. Kabay no nga ti mahimo gid na nga unahon ang mga kinahanglanon sa mga tao, iset aside ang mga personal agenda kag lantawon no ang anong mga pamaagi ang pwede nga mahimo to serve best sang mga tao, especially sa mga Ilonggos nga nagakinahanglan sang tubig. Salamat gid sa gin-share mo diri sa aton Roda sang Iloilo. May another story diri, May 2 man ang iyang request nagika naman ni kay Miray sang Kubay. It's 2 minutes before 3 o'clock. 3 pages man lang. Do kayang-kaya niya. Susuguran naton, Kubay, Haro, Iloilo City. Ang iyang ginhalina ni Miray, Dearest Tita Regine. Good afternoon sa imo. Lakip na ang bugos nga katapos ang Bomba Radyo Iloilo. Kung sa tanan nga nagapamati sang imo makagalanyat nga programa nga KLP, para man sang iban, ako may ara man nga isugid sa inyo bahin sa akong eksperyensya, samtang ako nagakabuhi diri sa kalibutan. Tita Regine, makasiling ako nga ang imo programa isa ka misteryo. Huh? Tungod problema sa paghigugma, problema sa pangabuhi, may ara nga nag-antos, apang sa ulihi na angkon ang himaya. May ara man nga nagapangabuhi sa kadulom, sang ulihi na angkon ang kapawa. May ara man nga puno sang kasakit o kon kasubo, sa ulihi na angkon ang kalipay. Ang tanan nga problema, malampuwasan gid, kung kita nagasalig nga ang Dios kaupod naton. Ang akon istorya, ang tagpalamati na lang ang mahusga kung ano ina nga misteryo. Tita Regine, isugid ko sa inyo, sang naadik ako, hindi addict sa druga, kundi addict sa pagsaot sang folk dance. Dancer. Ang ginhalinan, may gintukod na programa sa amon barangay, nga naangot man sa simbahan. Year 1970 sadto, ang title, TMCHP, meaning Targeted Maternal and Child Health Program. Kada bulan, nagamiting kami nga ginahiwat sa seminaryo. Ang una nga nagahatag sang lecture amo ang nutritionist, nagatudlo sa mga nanay kung paano maghanda sang balanced nga pagkaon sa ilang mga bata. Sunod, ang pari ang ginatudlo parte sa pulong sa Dios, maayo nga pamatasan kag may respeto sa isig katawo. Pagkatapos ng meeting, manghatag dayon sang rasyon. Ina sa mga bata lang nga may manabuo sang timbang. Ang ginahatag nga rasyon amo ang mga masunod: CSM, corn, soya, milk; CSB, corn, soya, beans; may gatas kag may oatmeal pa. Dako gid yadto nga bulig para sa amon. Nakatabang gid sang amon gutom. Nagabot ang bulan sang Disyembre, naghiwat kami sang Christmas party. Hambal sang amon nutrition aid nga masaot kami sang folk dance. Sabat namon, hindi kami makahibalo. Sige lang, kay tuduan ko kamo, siling niya. Padayon naman niya pag-practice, kag nakahibalo na kami. Tita Regina, adik ako, kag ang akong mga kaupod. Kung gabi, nagahuragok na ang iban, ako iya, sige pa ang practice. Bisa nagahigda, nag-accounting ako. Nag-enjoy kagid yo todo, ha? Hindi ako matulugan, kay ang folk dance ang akong ginapanumdum. Pagkaaga, dulom pa ako nagabugtaw, kag magdigamo, kay maeskwela ang mga bata. Tita Regine, bisan sa atubang sang dapog, sige, practice ko. Sang akon pagtiyog, wala ko makontrol ang akon lawas. Sus! Tita, nagbaro-ro ako. Sa tupad sang basurahan. Kadako sang akon lagpok,
Kay ang amon basurahan, basiyo sang cooking oil nga lata. Dayon ko man bangon, dugi-dugi ara na si mister, nagpamangkot, ano to inday ang naglagpok, kadako gid sadto. Sabat ko, Ginoo kay sang ido ang basura. Ginaboy ko siya, pero wala maigo. Ang lata, amo ang naigo. Kag nagpati siya. Tita Regine, tiyo na sa amon pagsaot, ako ang ilaging butang sa atubang kay biba kuno kag wala kulba. Ang pari nga nagahatag sang lecture sa amon, ginimbitar namon. Ganado ako sa pagsaot, kay master ko na ang pagpasunod. Sa primero nakita ko ang pari nga kanami sang yuhom. Sa huna-huna ko, nami siguro kami magsaot. Kag naghataw pagid ako. Sa ulihin nakita ko naman ang pari nga nagakadlaw. Siguro iya lang ginapunggan ang iya kahamot. Sobra niya nga pugong, nagauyog-uyog ang iya buyon. Nagpamangkot ako sa akon kaugalingon. Nga Tita Regine, katapusan ng figure. Nagtiyog na kami. Sa nakita ko ang duha ka magparis, nagapundo, kag nagabaisay pa. Pamangkot ko, anong inyo ginabaisay? Sabat sang isa, kay nagsala siya. Pero sige, ako iya kumpas. Sabat ko, tani wala lang kamo magpundo. Tita Regine, nag-face audience na kami, kag magbaw, siling sa duha, aging patay ninyong sonata. Ang sabat ko, wala aging patay, kundi tapos na ang sonata. Abaw, ito makaulugot, kag makahalamot. Parti isang pari, okay lang, kay kami-kami man lang sa amon komunidad. Sunod, may nag-agda naman sa amon, nga masaot sa eskwelahan. Kaya may induction sa PTA, wala kami nag-atras. Abante lang kami. Sang ginlawag na kami, ang isa ka dancer nag-ayo gid nga sa atubang gid siya o kung sa una. Ready na kami. Sang nag-start na ang music, wala siya naghalin sa iyang tindugan. Ginatulod ko siya, kay ara ako sa iya likod. Pero wala man gihapon naghalin. Akon siya gintanaw, ay nagakurog gali siya. Ginpalakpakan sa mga tao nga insulto. Tita Regine, ginuyatan ko ang iya duha ka abaga nga nagasiling, baylo ta lugar, ikaw sa likod, kay ako sa atubang. Kag nagpadayon sa pagsaot. Tita Regine, madaming salamat sa pagbasa mo sa malawig ko nga sulat. Pasensya gid, partisan dancer, wala mo siya nagpangakig sa akon, nga gintorse ko siya. Ang matinahuron, tawag na ako kay Miray, Sangkubay, Haro, Iloilo City. Miray, I can feel you. Sadyagin man niya ang gasaot-saot, no? Especially, super enjoy ikaw. So siguro, way kakabalo nga ti ang pagsaot gali is maybe one of your passions or hilig mo man gali, pero wala ka lang tatagaan sa nga tsansa. And then, sa gin-offer ka mo nga magsaot, siguro dito nga na-discover mo nga you love dancing. And so when you dance, you give your all, kag siling mo wala kaya kulba, wala ikaw abiba, ikaw, that's why nga ti sa atubangan gid ikaw ginabutang, kay pwede, no? Nga iba nga mga upod mo masunod na lang sa imo. So kumbaga, ikaw ang star of the show kung mag-dance na ka mo. And then, may isa nga tinag-offer. Gusto niya siya man sa atubang. Ay, may karga, kulba, gali. Mayo lang, kay ti, na-notice mo, pag mayo lang, you saved the day. Kumbaga, natuloy pa rin ang inyong pagsaot. Well, siguro kung tagaan ikaw tsansa, no? Masaot ka na lang dyan nga masaot. Siguro kung may mga programs na sa inyo, fiesta sa inyong barangay, for example, kag ayoon ikaw nga maghalad ikaw, I am sure go kagid sa pagsaot. Kag kering-keri pa siguro, no, until now, ang magsaot, sige, enjoy what you enjoy doing. Salamat gid sa imo, Miray, Sangkubay, Haro, Iloilo City. Yung mga istorya nyo daya sa ibang dira, wala pa ka-share diri. Pwede na nga i-email ang inyong mga stories. I'm sure may mga beautiful gid ka mo nga mga istorya dira ginapakatago-tago nyo pa ina pagwaan na. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street,
Iloilo City. Pwede kita sa nabiling nga oras. We're going a little over time, but thank you so much, kid. Sa inyo tanan, mga kabombo, maraming salamat. Balikay kita tomorrow. Sige, hapon, ninyo adlagad. Si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.